Sa aksidente sa mahulog ay sa canter truck sa Taytay sa siyudad sang Cadiz. Tricycle driver patay matapos ginluthang sa siyudad sang San Carlos. Sa balita nasyonal, positibo ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, nagdangat na masobra 9,000. DILG nakabaton sang madamo nga reklamo batok sumapisya nga ginaligar gina prioridad ang ilang himata nga makabaton sang Social Amelioration Program. Mayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-action Boy Duran. Sa aton na iba balita, update sa COVID-19, ginadulong sa inyo sa kaaluan sang Grace Pharmacy. Sa bilog nga kalibutan, 3,558,893 na ang kabilugan nga infected sa COVID-19. 247,973 ang nagkalamatay, samtang naglambot naman sa 1,150,650 ang nakarecover. Sa pinaka-latest data naman sa Pilipinas, 9,223 na ang positibo nga kaso, 607 ang nagkalamatay, samtang 1,214 naman ang nakarecover. Sa probinsya sang Negros Occidental, nagpabilin sa 4 ang kaso, isa din naka-recover, samtang ang 3 nagpabilin sa quarantine facility. Sa siyudad sang Bacolod, nagapabilin man sa siyam ang kaso sang COVID-19. Sa din sa pinaka-latest, nagdugang sa napatay ang 40 anyos nga anay positibo sa COVID-19. Apang sang uli nagnegatibo na, apang napatay. Bago naman sang cardiogenic shock due to fatal arrhythmia. Sa Western Visayas, 72 na ang kabilugan nga kaso sa COVID-19, siyam ang naglamatay, kag 27 naman ang kabilugan nga naka-recover. Ang record sa Bacolod kag Negros Occidental, ang nalakip na sa kabilugan nga record sa Western Visayas. Ang ining latest COVID-19 news update ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe Bacolod kag Negros, kaya tani. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Duha ang patay, 5 naman ang pilason, kag may isa pang outpatient na sa ospital matapos nahulog ang isa ka canter truck malapit sa Taytay nga nagaangot sa barangay Bangkiruhan kag barangay Tinampaan sa siyudad sang Cadiz. Mga lasya ng takna kahapon sang aga Mayo 3. Ang mga napatay, ginkilala nga Sanday Eric Escala, legal sa Pangidaron, kag Nicolas Pagunsan, 52 anyos, lunsay may mga asawa, kag tanan nga puyo sa Crossing Sawmill, barangay Himugaan, Baybay, siyudad sang Sagay. Pilaso naman ang driver, ang kilala kay Lito Tributante, kag apat pa sini ka makaupod nga Sanday Vicente Albos, 54 anyos, Paz Alpay, 59 anyos, Rolly Sinugbuhan, 39 anyos, kag Edmar de la Peña, 44 anyos. Ang outpatient naman, kilala kay Jake Pasilan, 24 anyos. Sa aligasyon ni Paz Alpay, malapit na sila sa Taytay sa kurbada nga bahin sa mga lugar sang nagmuno ang driver nga wala na nagahawid ang preno sang canter truck nga yagi naman ay kag nagdiretso na sila sa kilid sang Taytay kag nahulog. Giliw naman nga nagresponder ang mga rescuers kag kapulisan sa mabato nilang impormasyon alin sa isa ka pumuluyo. Sa investigasyon sang Cadiz PNP, pakadto sa city proper ang canter truck sang nadulaan sang preno ang salakyan nga nagresulta sa amo nga aksidente.
Isa naman ka shooting incident ang nagluntad kahapon pasado las 9 sang aga, Mayo 3, 2020 sa Barangay 2, Syudad sang San Carlos Negros Occidental. Ang napatay ang ginkinala kay Vivencio Boy Aguilar, residente sang Greenville, Bato, Barangay Rizal sa amuman nga syudad. Ini siya ang nagasakay sa iya tricycle sang ginlutang sa wala pa makilalaan nga suspect. Sunod kay Duty Investigator Staff Sergeant J. Caballero, papauli sa ila pulian gikan sa pagpangumpra sang materyales. Ang biktima upo ng yautod sang matabo ang krimen. Sunod kay Caballero, samta nagapungko si tricycle si Aguilar, gulpi na lang may isa ka lalaki nga nag-abot kag ginlothang si Aguilar sa iya ulo nga mong gintunaan sang iya kamatayon. Matapos ang krimen, ang suspect ang kalmado lang nga nagalakat kag nagbiya sa crime scene, samtang may isa pa ka lalaki sakay sa motorsiklo ang nagahulat sa iya kag gilayon nagpalagyo sa wala may baluan nga direksyon. Na-recover sa crime scene ang isa ka slug sang 9mm pistol nga mong ginapatihan nga gingamit sa krimen. Paday naman ang investigasyon sa motoridad angot sa amo nga insidente. Confined naman karon sa Silay Provincial Hospital ang isa ka 16 anyos nga bata nga babae matapos nasapuan sa ginikanan nga nagabura na ang baba sini kag ginapatihan nag-suicide dira sa Barangay Luna, Syudad sang Cadiz. Sunod sa paraysayon sang Iloy sang biktima, mga alas 8 sang aga kahapon Mayo 3 sang nasapuan sini nga wala na sang pangalibutan ang iya sining bata. Nagabura ng baba ka nakitaan sa yakilid ang wala na sang unod nga duha ka stab sa nagkalain-lain nga bulong. Duha pa sang Iloy nga iyan hambalan ang biktima apang wala niya ini ginakigan sang wala makapauli sang aga tubto maghapon sa itong Sabado kang nahibaluan nga yara ini sa balay sang inapatihan nga nobyo sa ilang bata. Nagapating ginikanan nga may kailabtanan ang nobyo sa ilang bata rason kung ano desisyon ni nga mag-inom sang madamo nga bulong apang di buwanas lamang nga nahingagaw pa inidala sa ospital. Pilason ang duha ka lalaki sang mag-inaway bangod lang sa tubig sa Sitio Malasbalas, Barangay Orong, Syudad sang Kabankalan. Ang duha ang lunsay nagpa-record sa otoridad. Ang ginkilala sa ilananday Ronnie Ibanez, 44 anyos, kag Cristolo Custodio, 59 anyos. Tanan nagapuyo sa maman nga lugar. Sa alegasyon ni Ibanez, nakitaan sini ang asawa kag ang suspect nga nagbaisay rason nga nagkuha ini sang tubo apang sang lapit na siya. Gilayon siya ginlagas apang matumba kag nalab-an sa nawong. Depensa naman ni Custodio, ginsulong siya ni Ibanez kag ginlabo igo sa agtang. May mga upod pa ini nga pamilya nga nagkastigo sa iya. Nga ginkilala naman nga Sanday alias Junior Ibanez alias Jojo Bacani, isa ka 15 kag 17 anyos gamit ang tubo. Sa Custodio kag Ibanez ang lunsay ginabulong sa hospital kag padayon man investigasyon sa otoridad angot sa amo nga insidente. Pangatubang naman sa dugang kaso ang isa ka 30 anyos nga babae sa siyudad sa San Carlos matapos nakuhaan sa ginasuspetsuhan shabu samtang ginserbi sa iya ang isa ka warrant of arrest sa barangay 6 sa mga siyudad. Ang ining nasuspetsado kilala kay Mary Jane 70 pumuluyo sa muman nga lugar. Sunod kay Police Major Mark Junco, ang hepe sa San Carlos City PNP, samtang ginaserbihan sa mandamiento de arresto si 70 sa kasong illegal drugs, nakuhaan pagit sang siyam ka plastic sachet sang suspected shabu ang ining suspetsado. Si 70 ang preso na karon sa custodial facility sa San Carlos City PNP. Ginlampusan man sa ulo ang isa ka lalaki sa Barangay Manghanoy, Banwa, sang La Castellana. Ang biktima ang ginkilala kay Laris Emiliano, 34 anyos. Samtang suspect ang ginkilala naman kay Jojo Corsova. Legal ang edad na nagapuyo sa muman nga barangay. Sa investigasyon sang La Castellana PNP, nagasakay sa motorsiklo ang biktima apang nagpondo ini agud sabton ang tawag sa iya nga telepono. Likom sa iyang hibalo, nagasunod sa iyang suspect kag gulpi na lang ini nga ginlampusan sa ulo sang matiga nga bagay, gintunaan nga natumba ini. Padayon subong ginabulong sa ospital ang biktima samtang nagpalagyo naman ang suspect sakay sa iya nga motorsiklo. Ginausisa pa ang motibo sang krimen. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, isang patay sa Pilason matapos na bungguanay ang duha ka motorsiklo sa Haba Bridge 2 sa Barangay Banga, Banwa, sang Candoni. Ang napatay, ginkilala kay Villamor Santiago, 19 anyos, samtang ang Pilason ginkilala naman kay John Louis Alegria, 18 anyos, tanan pumuluyo sa amuman nga barangay.
Sa investigasyon sang Kandoy PNP, magkatuwa in direksyon sang duwa sang magbungguanay. Giningagaw padala sa Rural Health Unit sa Kandoy ang mga biktima apang gindeklarar nga patay sa Santiago samtang padaan pa ginabulong sa ospital si Alegria. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Kag sa ato naman mga kaaksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, original ini nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong nga lawas samtang padayon ang pagkuskus. Safe ini bangod wala man sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergies. So sa aton mga kaaksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon bala nga mahilig pangape, ang black coffee gali nami gini siya gali amo na nga ginarekomendar ginaton sa inyo ang black coffee kag kun black coffee ang Dr. Alfred's black coffee with no sugar kag with mangosteen, no? Kaya mula ni siyang black coffee nga ginabaligya nga may ara sang mangosteen. Ang Dr. Alfred's Black Coffee, nami ni siya para panubo sang risgo sang Alzheimer's disease. Nami pagit siya panubo sang risgo hindi kita matapikan sang Parkinson's disease. Nami man ni siya sa aton nga atay. Kag nagabulig panubo o kung weight loss panubo sa aton nga timbang. Kag likaw pa kita, mabutang kita, manubo ang risgo nga matapikan kita sang diabetes kay no sugar ni saya mo, no? Kag natinlo pa sa aton colon o kontinae. So sa aton kape, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, kag amula ni ang kape nga may mangosteen. Ang aroma ya kapeng-kape gid, manami mahamot kag maganyat kag mag-inom. Tilawin niyo bla ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar nga may mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pang outlets. Pangita, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Positibo ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, nagdangat na sa masobra 9,000. Samtang DILG nakabaton sang madamo nga reklamo batok sa mga opisyal nga niligar, ginawa prioridad ang ilang mga paryente nga makabaton sang Social Amelioration Program. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Life Extension. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 17 minutos sa nagaligad sa attack na ang alas 6. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Naka-record ang Department of Health sa 295 ka panibagong kasos ng COVID-19 sa Pilipinas. Ang kabilugan ng kasos ng COVID-19 sa pungsod ang yara na sa 9,223. Ang DOH naka-record man sa 90 ka panibago nga naka-recover. Ini ang nagbutang sa kabilugan nga recoveries sa 1,214. Samtang nakarecord naman sa pinakanubo nga kaso sang napatay bangod sa COVID-19 sa din 4 lang ang labing ulihi nga napatay nga nagbutang naman sa kabilugan nga record sa 607. Nadugagan pa sa 34 ang kadamuon sa mga Pinoy nga apektado sa COVID-19 sa iban nga pungsod. Sa datos ng Department of Foreign Affairs, tubtob Mayo 2, yara na sa 1,741 ka mga overseas Filipinos ang kumpirmado nga positibo sa COVID-19 sa 46 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon, 1,069 ang nagapadanyo na bulong sa nagkalain-lain nga hospital. Sunod sa DFA, 465 naman ang nakarecover o kung na-discharge na sa hospital. 5 pang napatay, rason nga 207 na ang kadamuon sa mga Pinoy nga napatay bangod sa COVID-19 sa iban nga pungsod. Kinkonfirmar naman ni Senator Risa Hontiveros nga isa sa iya staff ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa senadora, ang nagpositibo among iyang Chief Legislative Officer nga si Attorney J. De La Cruz Biquema. Nadiskubrihan nga positibo sa virus ang sa sulod na sang 5 kadlaw matapos mahulugan sa ika-3 niya nga semana ang ginabusong sa Abril 25. Duwang pa ni Hontiveros, naka-self-quarantine ang staff humalin sa patuman ang enhanced community quarantine. Wala man sila nakaupod ang senador, humalin pa sa itong Marso 9. Nakabaton ang Department of Interior and Local Governments ang reklamo batok sa mga opisyal na ginaligar gin prioridad ang mga paryente kag kaalyado sa pagpanagtag sa cash subsidy sa idalom sa Social Amelioration Program o SAP. Suno kay DIL Gender Secretary for Barangay Affairs Martin Dino, malapit 2,000 kareklamo ang ginpasa sa ila. Dugang pa rin Dino, ginasaad sa reklamo nga ginapili lang sang kapitan ang iya paryente kag mga kaalyado sa ginahatag nga ayuda. Nakabaton man si Dino sa reklamo nga may pila ka mga benepisyaryo ang ginabayad sang o kung ginpabayad sang 2,000 pesos para sa processing fee sang cash aid. Samtang ginaduso naman ni Senate President Vicente Soto III nga kung mahimo hindi na pag-i-audit ang ginahatag nga emergency cash subsidy nga ginahatag sa mga pigado nga pamilya nga apektado sa COVID-19 kaghatagan ang mga wala na lista nga pamilya. Ginhimo ni Soto ang pahayag bangod sa nagasaka sa karon nga ako nagadamo sa karon nga reklamo angot sa delay sa pagpanagtag sang 5 tubtob 8,000 ka pesos nga ayuda sa mga kwalipikado nga benepisyaryo nga ginasaan sa Bayanihan to Heal as One Act. Nagapati naman si Soto nga ang pagpanagtag sa ikaduha nga tranche sang emergency cash subsidy sa karon nga bulan sang Mayo ang mas madasig na ikumparar sa bulan sang Abril. Ginapaabot naman sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang dako nga kaperdihan sa public transport sector bangod sa limitado nga pasahero ang ginapasakay bangod sa pandam sa COVID-19. Sulo kay LTFRB Technician Division Chief Joel Bolano, hindi lamang bus kundi tanan nga public transport ang apektado tungod katunga sang ila pasahero nga mapasakay ang madula.
sa idalom sang General Community Quarantine ug GCQ, 50% sa orihinal nga kapasidad sang mapasakay nga pasahero ang panugutan nga maka-occupy sang bangko. Ang Interagency Task Force ang nagpatuman sang measure agud masunod ang social distancing. Sa Huwebes nga adlaw ang Department of Transportation ang plano nga i-subsidize ang kada adlaw nga gatong o kon gasolina sa mga public utility vehicle operator bilang kabahin sang recovery plan. Ginaduso naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga dapat gamiton ang Special Education Fund o kon SEF para sa safe nga pagbukas sang klase. Sunod sa senador, dako ang mabulig sang SAF bilang dugang nga resources agud proteksyonan ang mga estudyante, manunudlo kag school personnel sa katalagman sang COVID-19. Duha man ni Gatchalian nga sa idalom sang Section 4 sang Bayanihan Tuil as One Act, si Presidente Rodrigo Duterte mahimo nga maka-authorize para sa expanded use sang SEF nga kabahin siya puder agud maka-adapt sa temporaryong emergency measures nga ginapatuman. Sa karon nga ang Department of Budget and Management ang mag-issue pa lang sang guidelines kung paano gamiton ang Special Education Fund. Ginaduso sa senador nga gamiton ang pondo para sa patigayunon nga localized testing para sa mga manunudlo, estudyante kag mga personnel sa eskwelahan. Ginapasabat ni Senator Panfilo Lacson ang Philippine Amusement and Gaming Corporation angot sa ginhimo nga partial reopening sang Philippine Offshore Gaming Operators. Samtang ang Metro Manila kag pila ka urban areas ang nagapabilin sa enhanced community quarantine ug ECQ. Suno sa senador dapat nga magpathag agud may dukar hindi lang mga senador kundi pati ang publiko kun nga ginpasugtan ang partial reopening sang Pogo. Una diri ginpasugtan sang gobyerno ang partial reopening sang Pogo operation kag ginpahayag ni PAGCOR Chairman kag CEO Andrea Domingo nga 30% sang total workforce sa industriya lamang ang maghimo nga maka-report sa trabaho kag kinahanglan nga magsunod sa precautionary measures. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang Pogo ang gin-classify sa idalom sa business process outsourcing industry nga isa sa ginpasugtan nga mag-resume sang operasyon. Nanawagan naman si Communications Secretary Martin Andanar sa media nga magbulig sa gobyerno sa kampanya batok sa nagapalaptas ang fake news sa panahon karon sang COVID-19 pandemic. Sa statement sa selebrasyon sang World Press Freedom Day, ginpahayag ni Andanar ang importante nga papel sang free press para i-update ang publiko sa mahimo idulot sang COVID-19 kag bisan na ilang kabuhi ang mabutang man sa risgo. Suno pa kay Andanar nga ang Duterte administration ang nagatingwagod nga mapabilin ang maayong relasyon sa media sa pagsalig nga ang accurate kag matuod nga impormasyon amo ang makuha sang publiko. Nangabay naman sa ang paghangop sa publiko si PNP spokesperson Brigadier General Bernard Banak angot sa report sang komprontasyon sa tunga sang pulis kag sibilyan. Suno kay Banak, ginahimo lamang sang kapulisan ang ilang obligasyon sa pagpatuman sang enhanced community quarantine ug ECQ measures. Ginpanumduman ni Banak ang kapulisan nga palawigon pa ang pasensya kag iobserbar ang disiplina samtang ginapatuman ang measure nga mayara sang maximum tolerance para sa mga sibilyan. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Kag para naman sa aton maka-aksyon na kayo balo kamo bala nga sa sini nga panahon, importante ay kayong lawas. Sagod balikawan, ang mabalatian dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari na ang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold, mas ginagpa-improve, mas epektibo na bangod mayara ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Ang Santon Plus Gold ang mabakal sa mga butika. Inyong ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod Aksyon Fred Salanga. Balik kay kita sa atong dugang nga mga balita karon sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.